Magatukod ang Iloilo City Government sa mga cooling center sa bilang ka-area sa syudad. Agud magan-hagan ang epekto sang tuman kainit nga tiempo sa mga pumuluyo. Sunod kay Mayor Ay sa kabay ni sang ginahimo nga solusyon sa syudad. Agud mahatagan sila kaigo nga igtalupang ang paglikaw sa posible negatibo nga epekto nga madulong sini sang mainit nga panahon. Pahayag sang alkalde mga identifying syudad sa mga lokasyon o kon mga structures nga mahimo ma-convert bilang cooling centers. Ginatagman sang alkalde nga wala sang patindugon nga bago nga infrastruktura bangod temporaryo lang ini nga intervention agud mabuligan ang publiko. Ang aton short-term plan may identify ng aton nga team. Ang isa nga nila nga na-identify, we can set up cooling centers around Iloilo City para makahatag kita nga ventilation nga nami nga ventilation, especially sa mga ga-commute, no? Kung maglantaw ka subong diri sa syudad, halos tanan na nami ana maglakat, no? So if ara ka sa Haro Plaza, gahulat ka sa lakyan mo, makabutang kita da another cooling center nga nubo ang aton nga mas may nami lang nga ventilation, hindi man pwede aircon kay halin ka sa sagwa, butangan mo aircon, ikaw naman mamasakit, but a little lower ang temperature with good ventilation and water stations, no, all over the city. We will identify and the team will present ang ilagid nga full nga recommendation next week Monday. Si Iloilo City Mayor Ay sa Tranyas.